Ilonggo Cops on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita ag impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air! Kagyari ang inyong mga Ilonggo Cops. Good morning, Iloilo! Welcome na sa aton nga programa Ilonggo Cops on Air. Naka-broadcast kita sa subong aga live diri sa aton nga kabalikat Multimedia Convergence Center. Makitaan kita live sa aton nga official Facebook page, ang Iloilo Police Provincial Office. And of course, kaupo naton sa subong aga, magpapatihan man kita sa Radyo Ugyon na DYIS 106.7 FM. Of course, makitaan man kita sa ilang official Facebook page, ang Santa Barbara Ugyon page. Isagi ko man namin aga sa aton tanan-tanan. Sa ini ka man namin nga gano sa aton sini nga mga nagdalaog ng mga kandidato. And of course, bisa na perde, manaming magyapon dapat ng aton sini nga adlaw. Sa sa aton Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomo. Sa aton Public Information Officer, kabalikat Police Major Rolando Aranyo. Upo ninyo sa subong aga ang inyo Ilonggo Cup. Kagabalikat Police Corporal Erin Magarso. And of course, kaupod man naton sa subong agang aton na kabalikat technician, kabalikat Police Corporal Vicente Blusa Jr. Yang tama sa aton sining programa Ilonggo Cops on Air, makadulong sa mga balita impormasyon gikan diri sa probinsya sa Iloilo. Happy Tuesday morning kids sa aton tanan-tanan. And happy morning Mandrano sa Santa Barbara Public Market. Nagapamatigid sa aton sining programa sa subong aga. Happy morning kids sa aton nga mga Ilonggo Cops. Nagapamatigid man sa aton alindra sa 1st District hasta sa 5th District sa Iloilo. Good morning kids sa aton nga mapisan nga IT, no? Si Police Master Sergeant Jerome Halvena. Nagalantaw live diri sa aton nga studio sa subong aga. Kaga kahapon nga adlaw no live coverage kita o kon sa aton sini nga kabalikat BSK 2023 special coverage. Ato na batian ang mga sitwasyon kag mga assessment no sa aton sini nga mga kabalikat correspondence. Kailan nga kabanuanan diri sa probinsya sa Iloilo. At suwong man sa aton sini nga mga public information officer no nga nagpaabot kino sang ila sini nga sitwasyon sa taksa-taksa nila ka mga area of responsibility.
This morning, no, magpakikamot man kita no, sa isa sinig kabalikat o correspondent naton. Sa isa diri ka banwa sa probinsya sa Iloilo. Nakaton sining kamustahon no, ang ila sining naging resulta no, sa ilang BSK 2023 sa ilang banwa. By the way, andis kita magpadayon, no? Pwede ka mo padangan sa inyo sining mga comments, ka mga shoutouts. Dili sa aton sining comment section, kaya aton ninang pagabasahon karon. Andis matapos ang aton sining live sa Subongaga. Happy birthday gid gali no kay Ma'am Police Lieutenant Princess Stephanie Paradero. Aton sining PSMU officer no diri sa Iloilo Police Provincial Office. Happy birthday kay ma'am. Subuman sa mga nagahiwat sa ilang birthday sa subong adlaw, October 31, 2023. Happy birthday kay. Pinagid ko nga birthday mo tapos ang madalagan ka sa kahapon adlaw. Sumanami gid nga regalo no nga aking mo nga kadalagan. Pero kung birthday mo man subong na birthday kakapon better luck on your next birthday. Kaya nga itong election is every 2 years man ga-election man. So dapat enjoy na lang nato no. Kung na-birthday mo kita subong, enjoy ang inyo sining kaberdihan. Ay hindi nyo na ma-enjoy ang kaberdihan nyo next time nga magadaog ka mo sa eleksyon na naman. Dapat in every moment, savor the moment, no? Dapat enjoy it. Kay mabotang timpo na ma-miss yung mga moment nga wala nyo gin-enjoy. Kung ano man ang inyo sining mga moment na batyagan sa Subo.
nga data no nga ang bugos nga probinsya sa nga Iloilo. Composed in isang 43 municipalities and 1 component city. 42 municipalities no alin sa 1st district hasta sa 5th district. Pasig City no. So 43 tanan ka municipalities and 1 component city ang ginabukusan sa probinsya sa Iloilo. Kagining nakabukusan man sa 1,721 ka mga barangay. Sa naton 1,721 barangays ang kabukusan nga probinsya sa Iloilo. Lagi na kabukusan sa 1,363 ka mga voting centers. Ining voting centers nato no ining mga eskwelahan no or mga barangay hall nga ginapamtangan sa aton sini nga pagpiniliay. Sa 1,363 ka mga voting centers, kinakabukusan naman ina sa 8,468 ka mga polling precincts. 8,458 ka mga polling precincts. In every voting centers naton ginakabukusan sa 2 to 5 ka mga polling precincts. That's why nga sa mga voting centers naton lain-lain nga mga classroom no ang inyo sini nga ginakatuan. Pangitaon nyo sa diin nga polling precincts ang inyo sini nga pangalan. Sa mga master list no kay sa mga voting centers naton para sini nga tig 2 hasta sa 5 ka mga polling precincts. Pariban kani kasubra pa no depende man sa area nga gi-cluster ang inyo sini nga polling precincts. Kagaaton sini nga mga registered sa Sangguniang Kabataan voters, SK voters lang gid. Composed ang 468,090. Ini silang SK lang gid ha. 468,090 ka mga registered SK voters. Dagang mga regular voters naman, ini sila nagaboto no, sa mga barangay positions lang. Composed of 1,336,417. Ako no aton sini nga mga registered voters diri sa probinsya sa Iloilo. So sa kabukusan sa regular naton sini nga or total registered voters composed of regular registered voters naton kag subong man sang SK voters ang bugos nga probinsya sa Iloilo no nagdangat na sa 1,822,507 sa kabukusan nga mga registered voters including na dira nga aton sini nga mga SK registered voters. So almost 1.9 aton sini nga mga regular or aton sini nga mga registered voters diri lang gid sa kabukusan sa probinsya sa Iloilo. Almost 2 milyon na aton sini nga mga botante. At siyempre expect nato na aton sini nga populasyon diri sa probinsya sa Iloilo more or less 2 milyon no. At sa registered voters pa lang is 1.8 or 1,822,507. So madamo ang aton sini nga mga registered voter diri sa probinsya sa Iloilo. Nadalaman kita sa mga probinsya nga may pinakadamo sini nga mga botante. So nadala kita sa top 10 nga mga province nga may pinakadamo sini nga botante sa bugos nga Pilipinas. So tandaan nato na muna mga basic mga data naton. Ang Iloilo province is composed of 43 municipalities and 1 component city. That's why kung magsulat kita sa address ang Pasig City, dapat may Iloilo gid sa punta. Kagaaton sini nga number of barangays 1,721. Ina nga mga barangay is national nasa registered nga mga barangays. Although nga may mga barangay sa mga kabanwahanan nga pila ka mga kabanwahanan diri sa probinsya sa Iloilo ang wala pa sa ngalan sa national no. Pero ang aton sini nga barangay or numbers ang barangays in a national or registered sa national naton
is composed of 1,721. Sa aton sining BSK 2023 data, duwa lang din no ang natigayon sining ma-record kahapon nga daw sa apprehension nato no sa liquor ban. Ini nakuha sang banwasang pabiya no kay may duwa sila ka mga hubog nga nadakpan. Tagatagay-tagay sang lakas tama no. Duwa ka mga persona ang ayon sining madakop sa Pavia Municipal Police Station. Kag sa aton sining suspected election related incident. Dito naman sa banwasang Kalinog nung pagsubuman sa banwasang Lambunaw. Pero sa kabukusan no matawag naton nga nangin matalonsay kag nangin mataway no ang aton sining barangay and sa Sangguniang Kabataan election 2023 diri sa probinsya sang Iloilo. Aton sining oras alas 10:58 na sa aga. Good morning gid gali no sa chairman sang Iloilo Bootlack Lions Club. Kay Sir Rex Helvizon. Subong man sa kay Ma'am Christine Helvizon. Good morning gid. Sa chairman man sang Pututan Lions Club. Si Sir Mario Perez and Dr. Philip Jana Navarro. Good morning gid. And of course, good morning man sa aton sining Kabalikat IT. Pinakabaskop ng IT diri sa probinsya sa Iloilo. Ang aton sining kumpare no si Police Master Sergeant Jerome Halvena. Once again, kamo na kalang tao sa aton nga programa Ilonggo Caps on Air. Live kita diri nga naga-broadcast sa Kabalikat Multimedia Convergence Center. And of course, kaupo na to no, sa Subong Aga or mapatian kita live man sa Radyo Ogyon. Radyo Ogyon DYS 106.7 FM. Kaya siyempre makitaan man kita no, sa ila sining official Facebook page, ang Santa Barbara Ogyon page. Aton sining oras alas 11 na sa aga. Good morning kit galidera no kay Joris J sa banwasang Haniway. So, kamusta ba lang augmentation kahapon nga daw? At this moment no mga kaupo naton ang isa ka banwadara sa 1st District sa Iloilo. Ato na kumustahon no, ang ila sining ginpatigayon sining BSK 2023 parang sitwasyon sa area nila ang ila sining assessment no, sa aton sining eleksyon. Kaya na naka-standby sa pihak ng linya ang aton nga Kabalikat correspondent na live dira mismo sa banwasang San Joaquin, Iloilo. Kaya na sa pihak ng linya ato na Kabalikat correspondent si Police Master Sergeant Donali Aurelio. Ma'am, good morning. Yes, good morning Kabalikat Erwin. No, pagsasanan naton nga mga viewers diri sa ating Facebook Live. Yes, kamusta ba dra ma'am sa banwasang San Joaquin sa Subong? Kamusta dra ang aton nga tiyempo? Sa Subong Kabalikat Erwin, no, tauhay ng palibot diri kaya
as of 5:30 kagina sang aga, Oo. 100% nakita sang return sang ato na mga ballot boxes sa Kabalikat Erwin. So by the way, ma'am, ang Banwasang San Joaquin is composed of pila ganini ka mga barangay, ma'am? Yes, Kabalikat Erwin, ng Banwasang San Joaquin may ara tanan 85 tanan ka mga kabarangayan nga may registered voters at 33,255 sa barangay kag may 11,443 naman sa SK Kabalikat Erwin. So madamo-damo man gali no ang botante sa Banwasang San Joaquin Kabalikat Aurelio, ma'am, no? Ang Yes, sir. initanan nga mga barangay, ma'am, or may oras bala kagabi natapos ang or may nakauna nga nakatapos bala, ma'am, mga oras sa gabi sila ang first gate nga nakatapos ang ilang canvassing of votes, ma'am, Kabalikat Aurelio, ma'am. Yes, Kabalikat Erwin, no? Nakita nga isa ka barangay kagabi Kabalikat Erwin na naka-send na sa nila report din. Wala pa nag-abot ang 9 PM Kabalikat Erwin. So iban galing ang mga barangay is temprano pa. Mostly yung mga barangay, ma'am, is ma'am, lapit lang mo sa poblasyon. Kamagyan Kabalikat Erwin? Yung mga barangay nga early ba lang nakatapos, ma'am, is mga lapit lang man sa poblasyon or may mga laylayon sa barangay alin? Bali, ang una nakatapos na sa barangay Kabalikat Erwin na medyo malayo. Pero ang mga voters na medyo na. So mo naman kalabanan, no? Kalabanan sa mga gamay ang registered voters is mga malayo ang mga barangay. Expect na nato, ma'am, no? Dara sa inyong poblasyon, dira, ma'am, is amuman ang bala nga mga barangay ang may pinakamadamo nga mga registered voters compare sa mga kaumahan nato dira sa Banwasang San Joaquin Kabalikat Donali, ma'am. Yes, Kabalikat Erwin, na kung dili sa poblasyon ang pay pinakamadamo din nga registered voters. Amo ang barangay Purok 1 nga may 925 tanan ka barangay registered voters sa barangay kag may 345 naman ka voters sa SK Kabalikat Erwin. Kabalikat Donali, ma'am, ang sa diin ganing kita nga barangay na deployed kagapon, ma'am, basi may ara kita data sa nga result nila dira, ma'am, kung sino nang daog sa mga posisyon na like pagkapunong barangay, sa kuniyang barangay and sa kuniyang kabataan posisyon, ma'am. Yes, Kabalikat Erwin, kagapon na-deploy kita diri sa San Joaquin Central Elementary School, diri sa Purok 2 sa Banwasang San Joaquin. Kung sabihin may total registered vote kita nga 611 sa barangay kag may 100 voters naman para sa sangguniang kabataan. So ang nato na diri, ma'am, is kamusta man bala, ma'am, kahapon nga adlaw sa pag base man dira sa inyo sini nga mga paglibot-libot dira, may mga na-receive bala kita nga mga complaint regarding sa sining vote buying and vote selling dira sa Banwasang San Joaquin Kabalikat Donali, ma'am? Yes, Kabalikat Erwin, so far so good. Wala gid kita sang may na-receive kag na-record nga incident na toy sa liquor ban kag sa amo man sa vote buying Kabalikat Erwin. So far gid katawhay dito sa Banwasang San Joaquin, hindi lang dito sa poblasyon kundi sa kabilagan sa San Joaquin. Yes, ma'am, no, so mayo man gali, no. By the way, ma'am, may ara kitang complaint, ma'am, sa liquor ban or may na-receive kita dara Banwasang San Joaquin sa complaint naton sa liquor ban, ma'am, Kabalikat Donali, ma'am. Yes, as I have said, Kabalikat Erwin, negative gid kita sa report na toy sa liquor ban kagapon. Hasta sa subong adlaw wala man Kabalikat Erwin. So ma-assess bala nato, ma'am, ang Banwasang San Joaquin is nangin matawhay gid kahapon nga adlaw. Yes, Kabalikat Erwin, very peaceful gid ang Banwasang San Joaquin kahapon. Kag salamat din sa padayon na suporta kag kooperasyon sang mga pumuluyo sang Banwasang San Joaquin, Kabalikat Erwin. Okay, so ato na lang ang mensahe, ma'am, sa mga San Joaquinhon sa sining natigayon naton nga nangin matawhay dira sa Banwasang San Joaquin Iloilo, ma'am, Kabalikat Donali, ma'am.
Yes, kabalikat Erwin. Sa mga tumuloyo sa Banuasang Sanukin, ang inyong mga kapulisan sa Sanukin Municipal Police Station, nagkasalamat gid sa inyong padayon nga suporta kag kooperasyon, ilabi na gid sa aton mga programa na tuhoy sa peace and order, bagay nga natigayon naton nga mahiwat sang matawhay kag malinong ang aton bag-o lang gid natapos nga barangay and SK elections 2023. Kabay pa nga padayon ninyo kami nga suportahan kag buylogan sa iban pa naton nga mga programa. Sa mga nagdala og kabalikat Erwin, congratulations no, kag better luck next time sa mga hindi mapalaron. Yes, no, amo na bala tong bal naton ma'am no nga kung waigin man magdaog sila sa subong nga eleksyon kumbaga hindi pa this is not the right time kumbaga para sa ila no, pero mabot gid nga or time will come gid nga mabot gid sa ila ang gina-aim nila no nga makapangalaga sa ila sining barangay, di ba ma'am, kabalikat Donali ma'am? Yes, kabalikat Erwin, tama gid na. Kamusta naman ma'am mga ton sini nga pag by the way ma'am ay ano lang naton sang nagligad sini nga adlaw no sa aton sini nga deployment and augmentation, may mga encounter man bala kita nga ano ma'am nga mga problema dira sa mga dispatching naton sa pag-deploy sa mga kabarangayan. Ano ba lang mga encounter naton nga mga problema or mga concern dira ma'am, kabalikat Donali ma'am? Yes, sugod sa pag-deploy natin sa ating mga personnel sang October 29 pa lang kabalikat Erwin, no? So, wala man kita sang nabaton nga complaint halin sa ila or halin mismo sa aton mga BIs or iban pa nga mga kabalikat Erwin. Okay, so thank you so much gid ma'am. Kamusta naman dira sa sitwasyon sa subong ma'am nga aga kay siyempre may nagaselebrar na bala sang ila sini nga kadalagan or may naobserbahan bala kita nga grabe gid ang daw hindi nila mabato ng ila sini nga kaperdian, ma'am, kabalikat Donali ma'am? Sa subong kabalikat Erwin, no, tama gid di ka tawhay sa San Joaquin, wala man sang masyado gid libot-libot nga mga kandidato or even mga supporters kabalikat Erwin. Okay. Thank you so much gid ma'am sa imo sining tiyempo ginatag diri sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. Nga mabatian kita no sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office kag subong man nakaupo na or mabatian man kita sa DYS no, sa Radyo Ugyon DYS 106.7 FM kag makitaan man kita sa ilang official Facebook page ang Santa Barbara Ugyon. Thank you so much gid ma'am, kabalikat Donali Aurelio ma'am. Yes, kabalikat Erwin, nag-report kan sa Barangay Purok 2 San Joaquin, Iloilo. Ako ang inyong Ilonggo Cap, kabalikat Police Master Sergeant Maria Donali Aurelio, inyo masaligan. Thank you so much gid ma'am kay ma'am kabalikat Donali Aurelio, ang aton sining kabalikat correspondent gikan dira sa Banuasang San Joaquin, Iloilo. So nangin matalonsay kag matawhay man ang pagpatigayon sang BSK 2023 dira sa mga kabarangayan no, 85 barangays asakop sang Banuasang San Joaquin, Iloilo. So despite sa kadamuon man sang mga kabarangayan dira sa Banuasang San Joaquin, nangin matawhay man no kay ang Banuasang San Joaquin is third no sa may pinakmadamo sining barangay diri sa probinsya sang Iloilo. Aton sining oras alas 11:10 na saga. Thank you so much gid no sa inyo nga padayon nga pagmonitor diri sa aton nga programa Ilonggo Caps on Air. Good morning gid gali dira no kay Ma'am Nala Rodriguez. Kagsumuman sa kay of course no, kaupo nato no ang Santa Barbara Ugyon page. Thank you so much gid sa pag tie up no sa subong nga aga sa aton. Kagatandaan nato no kada Martes ang aton sining programa Ilonggo Caps on Air. Makatian nyo gid no sa Santa Barbara Ugyon page. Kag makitaan nyo gid no sa Santa Barbara Ugyon page nga Facebook page. Kag siyempre mabatian kita no sa Radyo Ugyon 106.7 FM sa inyo nga mga radyo. Once again, no, good morning idra kay Sir Rex Helvison and Ma'am Christine Helvison, ang chairman no, sa Iloilo Butlak Lions Club, and chairman man no, sa Pututan Lions Club, si Sir Mario Perez and Dr. Philip Jan Navarro. And of course, sa tanan nga nagamonitor nato no, or nagamonitor sa aton nga programa,
Isagit ko manaming aga sa aton tanan-tanan. Kagapadayon nyo lang no, bantayan ang aton sining mga programa. Ang Ilonggo Caps on Air kada Martes, alas 10 of alas 11 sang aga. Diri sa Radyo Ugyon page or Santa Barbara Ugyon page. Kag sa Radyo Ugyon 106.7 FM. Maraming salamat sa inyo sining upupod sa aton nga programa. Kilitanay kita buwas no sa aton naman nga regular program. Madamo gid nga salamat no sa inyo sa nga pakigupod no sa subong nga aga. Gikan diri sa aton sini nga kabalikat Multimedia Convergence Center. Sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo, sa ngalan sa aton Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo, upo ninyo sa subong nga aga ang inyong kabalikat. And of course with our kabalikat technician, Kabalikat Police Corporal Vicente Blusa Jr. Ako naman ang inyo kabalikat Police Corporal Irin Magarso, inyo masaligan. Ilonggo Cops on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmentenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air! Kagyari ang inyo mga Ilonggo Cops.